Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo,
ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ang ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 44 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Pizza 10 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa ato na pagbangalagad, magadulong na magita sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, iri si Bombo Daniel Leksyon. Estudyo gina sa tagnang launa imidya sa hapon. Sa aton pagbangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton ng mga Bombo reporters. Subong man sa aton ng mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kag mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kag subong man sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga balita lokal. Sa ato nga mga top stories of the day sa kapulisan ginapandaman nga ang mga magapapili sa mga naga-offer sang piki nga kadalagan. May na sumungili piki nga kadalagan ha. Daw halos na sumungin na pang piki. Namo to nag-uso ng piki anay. Kumilik wala pa sa karon sang otoridad agud nga panghukson ang mga campaign materials nga ginpanglansang sa mga puno sang kahoy. Kag subong man nagahulat pa sang direktiba ang PRO 6 sa pagpanugot sa mga kapulisan nga mag-spend sa ilang Christmas sa ila pamilya. Isa katagay mamaylan na dakpan nga nagagamit sang piki. Bawo kita nyo lang na pati RT-PCR test result nga piki. Naman na siling ko tanan-tanan na lang ginapang piki. Subong sa balita nasyonal, 4 sa 7 ka mga nagbiyahe gikan sa South Africa na tultulan na. Suno sa kay DOH Secretary Doke. Pag-deklarar sang Supreme Court sa nga unconstitutional ang duha ka bahin, duha ka seksyon sang anti-terrorism law gina-respeto sang ATC. Sunod sa kay Secretary Anyo. Sige gina-respeto kuno sang Anti-Terrorism Council. Sa balita international, US President Joe Biden gininganyo ang mga nagtambong sa iyang Summit of Democracy nga respetuhon ang kasuguan nga ginapatuman sa mga kapungsuran. WHO na alarma karon nagakangawa sa pagtago sa mga manggaran nga mga kapungsuran sang bakuna batok sa COVID-19. Dumay mga hoarding nga nagakatabo. Daw ginapangtago kuno sa mga
mga manggaran nga mga kapungsuran ang bakuna. Di wala kay balo ang mga manggaran nga kapungsuran kung gusto nyo nga kamulay ang bakunahan tapos iban nga mga pungsod nga pigado hindi mabakunahan sa pamatyagan nyo makasalbar kamo kung magalala ang problema sa mga pigado nga mga kapungsuran kag mag-mutate kag maglain naman ya ang strain no sa sining coronavirus. Base bala ang bakuna ginatago-tago nyo kag amo nang i-bakuna sa inyong mga katawan hindi makasagang sa kung ano pa kalala nga strain sang coronavirus ang magatuhaw. 12 minutos sa banwa ang nabiling kabagadangan kita sa tagnang alas 12. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Nangin sentro sa diskusyon kag ginaistoryahan sa palibot ang ining may kantanan mga kabyanan sa sining aprobar sang Supreme Court sa sining anti-terror law pero may ara sang pila ka mga seksyon sa anti-terror law nga deklarar sa Korte Suprema nga unconstitutional. Duha man lang ni ka seksyon banwa, daw malawig ini kon diskusyonan. Ining section 4 kag ang section 25 no sa anti-terror law. Nga sa diin ining duha ka mga section ang section 4 nagatumod ini parte sa kung nagatumod ini sa kung ano ang terorismo. Terrorism, no? Kag kung paano ini makomiter sa isa ka tawo nga makabig naton dayon nga terorista ina siya. O gin deklara ni nga konstitusyonal sa nga Korte Suprema isort katon talang ni kay tungod nga daw sobra-sobra ang poder sa pagdeterminar sini sa isa ka tawo nga makabig dayon nga terorista. Imagine mo na damo ni sa subsection no ang section 4 ang parte sa terrorism ang subject kung ining terrorism mga kabyanan nga gin-define sa sining anti-terror law nga gina-commit sa isa ka person committed by ang pag-describe siya na diri nga ang terrorism is a committed by any person who within or outside the Philippines regardless of the stage of execution. Ang may-ari dirigin pang mga sections ng section 4 halimbawa engage paano makonsideran ng isa ka terorismo ang tawo kung ini siya naga-engage sang act intended to cause death or serious bodily injury to any person or endanger a person's life. Isa diri sa section A gini amo gini dayon ang na-include sa section 4 sa sining anti-terror law. No? Imagine mo na banwa makonsider ka nga terorista. Makonsider ka na dayon nga terorista, madala ka na sa listahan o kung ma-qualify ka na bilang terrorist. Kung naga-engage ikaw sa isa ka akto, may ginhimo ikaw nga daw may intention ka nga kung himuo mo na makapatay ka sa isa ka tawo, pagkatunaan sa kamatayon sa isa ka tawo, o kung serious bodily injury to any person. Di sa isa lang ka tawo halimbawa karon kung pwede ka gali makasuhan or maklasify as a terrorist kung halimbawa karon may nagkuan ka may plano ka tuya nga patyon tong isa ka tawo or nag-inaway kamo kag hana mo siya nga patyon nga naka-endanger sa iya sini nga kabuhi ma-consider na dayon nga terorismo. Engages in acts intended section B subsection B engages in acts intended to cause intensive damage or destruction to a government or public facility, public place or private property. Ang isa pag diri engages in acts intended to cause extensive interference with, damage or destruction to critical
infrastructure. Letter D, develops, manufactures, possesses, acquires, transports, supplies, or uses weapons, explosives, or of biological, nuclear, radiological, or chemical weapons, and release of dangerous substances or causing fire, floods, or explosion. Nagsobra-sobra daw kung naging-tama ko ang kung suno sa Korte Suprema, daw na sobrahan naging balayaw ang pag-determinar. Imagine mo na ya kung nagtuga kaya sang sunog, mag-consider kaya nga terorista. May mga, ang ining mga na-include sa sininga kasuguan, daw naga-contradict naman ini sa pila naman ka provision under our Constitution. Kaya kung ikaw naggintunaan nga nagsunog ang isa ya ka o kung ikaw nagtugas ang isa ka sunog, ti isa aton di ba yung existing man tayo kasuguan nga pasakaan ka kaso arson Ano na? Pasakaan ka kaso arson. Daw kag iban pagid. Daw madamo sa mga punto diri nga kung nga ang gindeklarar ini siya nga unconstitutional. Kag ang designation of terrorist individual, groups of person sa section 25 naman ini siya, organizations or associations. Nabutang diri mga kabayan sa siniyang section 25, pursuant to our obligations under United Nations Security Council Resolution number 1373, the ATC, Anti-Terrorism Council, shall automatically adopt the United Nations Security Council consolidated list of designated individuals, group of person, organizations, or associations designated and or identified as terrorist, one who finances terrorism or a terrorist organization or group. Amo man isa sa mga deklarar nga unconstitutional sa nga Korte Suprema. Try naton nga makuhaan tali sang payag karon si Mr. Romeo Valdevarona, ang head sa Commission on Human Rights diri sa Negros Occidental. Pero doon na lang alang siya, no? Sa ilan naman abing point of view, ano ang ilang paglantaw sini, no? Paglantaw sa sining mga gindeklarar nga unconstitutional, kay ang ginapaabot abi tani nga ideklarar nga konstitusyonal ang ining pagdakop la sa isa ka persona nga ginpasibangdan o kung may panagupnop or ginapatihan nga terorista nga way na kinahanglanon ang mandamiento di aresto. Kay sa present naton iya nga ginasunod nga kasuguan sa idalom sa aton nga konstitusyon, ti ang mga pwede mo man lang i-apply ang warrantless arrest sa taong nag-commit sang krimen, nakita mo nga gin-commit siya ang krimen, pwede man na madakop, or he is about to commit a crime, no? Dakpo, pwede man sa madakop, or atong mga nagpalagyo gikan sa prisuhan. Anytime pwede mo lang idakpon, bitbiton, pusasan, nga wala sang mandamiento di aresto. Di sa sining anti-terror law, ang tawo nga ginakabig nga terorista pwede madakop ya anytime of the day. Why na sa mandamiento di aresto o kag ma-detain ini siya tub-tub pa sa 14 diya sa extension sang detention sila pending sa kuha pagid pagtipon pagid sang madamo nga ebidensya para nga ini siya ang mapasakaan sang kaso. Ang argumento sinadiri nga pagali bakod nga ebidensya dakpon na nagagprison sa sulod sa 14 dias nga panimuron siya sa rihas nga bakal. Amo ni ang mga provision kung tani nga daw ginahulat-hulat laban wa nga amo ning i-deklarar sang Korte Suprema nga unconstitutional. Pero nadala ini siya sa ginpabakod sang Korte Suprema nga why niya gin question. Amo na nin duha ka mga provision ang section 24 kag section 25.
Di mahimo naman sa panibagong kung paano ang pag-identify, pag-determinar sa mga terorista, sa isa ka tao nga kag isa ka grupo nga ini terorista ini. Kag subuman ang pag-designate sini sa ila. Another ko naman ini siya, no? Amo naman ni ang pagatunan. Pero wa isang wa isang danger nga o kun wa isang dapat kabalakan ang pila ka mga nagakulbaan nga basi mapriso bala nga madadakpon lang wala sang mabakod nga ebidensya. Kahit isa basi mabulubudlay man ang pagdeterminar sa isang katao nga terorista na siya. Kaya hindi na pwede nga tungod lang kay nagrebuildi kay mo ya, kay nang away ka, daw mamuno ka, daw naghambal kay nga karon patyon ta. Madeklarar ka na daw nga terorista. No? Kailan man na yung rebellion kag dia terrorism. Daw kaangay lang nagkaroon diyan nga nagrebuildi kato sa ginikanan mo kini kato wag magatuman sang kagustuhan nila kag nagrebuildi ka nag-book out ka. Tawgon ka na pwede ka na, example lang niya, titawgon ka na daw yung terorista kay nagwigit iso na siya, mamatay ko tawo. Terorista na yun. Sige, anyway, titanaw na to, no? Mas mayo pagid kon ma-explicar ini isa-isa, kay syado palang giyak ka siling abing syado ka broad, no? Sang pag-explicar sini banwa kung nga ang ginakabig karon sang Korte Suprema nga unconstitutional ang duha ka mga section sa anti-terror law nga mo ni ang section 4 kag section 25 kag ti amo ni no ang bisan way pa ding anti-terror law kung magsinggit ka ganito yang may sunog kag nagtuga kaya sang chaos nagkinaran-karan mga tao nag-stampede kasuhan ka dakpon ka halimbawa ka sa sulod sa sinihan kag nagsinggit ka sunog nagkinaran-karan ang tao nagdamo nagkala-injured mapasakaan kaya kaso may criminal liability ka da kag bisan pa maghambal ka nga kwan bisan di na kinahanglanon ang ipaidalom ini sa anti-terror law magsiling kayabi nga ikaw Stephen patsyon ta ka kay gainit ginulo ko si mo makita ta ka patsyon ta ka di may kaso man nagyapon mapasaka sa imo. Kaso nga grave threat, no pagpamahog. So may ara man na iya corresponding nga kaso nga iga pasaka sa imo. Magsiling abi nga ginsunog kong amon balay kay nag-init ulo ko. Ginsunog kong balay nakatugas ang damage. Di pasakaan ko kaso arson eh. Pero hindi terrorism. Arson pasaka sakon. Di ba? So arson, no? Kung nagpatay ka sa tao, isa man lang ka tao na patay mo, di pasakaan ka kaso ng murder, kung duha, kung tatlo na, multiple murder. Yari na mga kabiyanan ang Bombo News Center para sa ito ng Bombo Network News. Standby. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Biyernes, Disyembre 9, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. Motion for reconsideration na balak ihain ng ilang mga petitioners kasunod ng naging desisyon ng Korte Suprema sa anti-terror law. 5 naman sa 7 biyahero mula sa South Africa dumating sa Pilipinas kamakailan nahanap na ng DOH. 100% passenger capacity sa mga pampublikong sasakyan posibleng ipatupad sa mga susunod na linggo kapag mas bumuti pa raw ang COVID-19 situation sa bansa ayon sa LTFRB. Price cap naman ay pinatupad para sa ilang gamot sa susunod na taon na mararamdaman pa ayon sa DOH. At sa international news naman, 53 migrants ang patay habang nasa 54 naman ang sugatan sa pagbangga ng isang truck sa Mexico. At para sa ating sports balita, ikalimang manlalaro ng Chicago Bulls isinailalim na rin sa quarantine protocols ng NBA. Samantala ang presidente naman ng Toronto Raptors nagpositibo rin sa COVID-19 kahit na mayroong bakuna at booster shots pa.
Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, naapila ang ilang mga petitioners kontra sa Anti-Terror Act o ATA kasunod ng naging pasya naman ng Korte Suprema na pagtibayin ang naturang batas habang ideklarang unconstitutional naman ang ilan sa mga probisyon nito. Ayon kay dating Bayan Muna Party List Congressman Nery Colmenares, maghahain sila ng motion for reconsideration sa naging ruling ng Supreme Court sa mga probisyon na nagpapalawig sa period of detention. Sa probisyon na gumagawad ng kapangyarihan na hawak ng Anti-Terrorism Council at sa incommunicado house arrest. Sa kabila kasi ng desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang Section 4 at Paragraph 2 ng Section 25 ng Anti-Terror Act, sinabi ni Colmenares na very devastating pa rin sa human rights sa bansa ang pagkakaroon ng nasabing batas mismo. Naniniwala naman si Attorney Howard Calleja na hindi lamang dalawang bahagi ng batas ang dapat na idineklarang unconstitutional, kundi mas marami pa sanang probisyon ang dapat na i-deklara na unconstitutional. Ang mga ito ay kanilang hahamunin pero sa ngayon ay mas mainam aniya na hintayin lamang din muna nila ang main ruling ng Korte Suprema pati na rin ang iba pang mga opinyon ukol dito. Kaugnay pa riyan, nagsagawa naman ng kilos protesta sa harapan ng tanggapan ni National Security Advisor Hermogenes Esperon sa Quezon City ang ilan sa mga nanay sa pangunguna naman ng Gabriela Party List. Ito ay para ipabatid kay Esperon at ipanawagan kay Pangulong Rodrigo Duterte ang kanilang mariing pagtutol sa anti-terror law na pinagtibay ng Korte Suprema ang ilang probisyon habang idineklara namang unconstitutional ang ibang nilalaman nito kamakailan. Pinagbabato nila ng itlog ang karikature ng mga mukha ni na Duterte at Esperon. Ngayong Human Rights Day, sinabi ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas na bulok na itlog ang dapat para kina Duterte at Esperon dahil ginawa ng official ang polisiya ng pamahalaan para pumaslang anya sa mga dissidents o tumututol. Busalan ang free speech at ipagkait sa mga Pilipino ang karapatan para magtipon-tipon. Nababahala naman si Brosas na aabusuhin ng pamahalaan ang kapangyarihan na iginagawad sa kanila ng Anti-Terror Act. Samantala sa iba pa mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, natuntun o nahanap na ng pamahalaan ang 5 sa 7 returning overseas Filipinos mula naman sa South Africa. Ayon yan kay Health Secretary Francisco Duque III. Ayon kay Duque, kasalukuyang naka-quarantine ang 4 sa mga ito. Sa naturang bilang, 2 ang pending pa sa kasalukuyan ang resulta ng kanilang RT-PCR test. Isa ang naka-home quarantine at isa naman ang discharge na matapos na mag-negatibo sa COVID-19. Sa ngayon, tiniyak ni Duque na hindi pa nakakapasok sa Pilipinas ang binabantayan na Omicron variant na sinasabing mas nakakahawa kaysa sa ibang variant ng coronavirus. Prioridad pa rin aniya ng pamahalaan sa ginagawang genome sequencing ang mga returning overseas Filipinos sa harap ng banta ng Omicron variant. Pumalag naman ang kalihim sa mga naghihinalang nakapasok na sa bansa ang bagong variant ng coronavirus na ito at sinabi na mas mainam na hintayin muna ang resulta ng genome sequencing na kanilang ginagawa para mas evidence-based ang pagkumpirma man dito kung sakaling nakapasok na ito sa bansa at kung hindi man. Nauna nang humingi ng tulong ang Department of Health sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para mahanap ang 7 na mga biyahero mula sa South Africa na mali ang ibinigay na personal details kaya nahirapan silang mahanap ang lokasyon ng mga ito. Sa iba pang mga balita, aabot naman sa 49 na milyon ng mga Pilipino ang fully vaccinated kontra COVID-19. Base sa latest data mula sa National COVID-19 Vaccination Dashboard, kabuang 94,236,919 na mga doses na ang naiturok sa buong bansa, kung saan 54.3 milyon dito ang nakatanggap na ng unang dose, nasa 39.5 milyon naman para sa second dose, habang 643,370 na ang naibakuna naman para sa booster dose. Ayon kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., nakatulong sa pagtaas ng average daily vaccination rate ng bansa ang inilunsad na massive vaccination drive noong nakalipas na linggo na itinuturing na pinakamataas na naitala mula nang simulan ang pagbabakuna kontra COVID-19. Dahil parito, tiyak na anya na magkakaroon ng mas magandang pagdiriwang ng Kapaskuhan ng lahat ng mga Pilipino ngayong taon.
Samantala, positibo naman ang pamahalaan na maaabot ang target na 54 milyong Pilipino na makumpletong mabakunahan bago matapos ang taon para makamit ang tinatawag na population protection laban sa coronavirus. Samantala sa National Capital Region naman, nasa mahigit 100% na ang fully vaccinated sa kanilang target eligible population. Ayon kay MMDA Chairperson Benjamin Abalos Jr., umaabot na sa 9.8 million ng kanilang eligible population ang bakunado. Paliwanag pa ni Abalos na ang vaccination turnout ng rehiyon ay isa sa mga malaking factor kung bakit nga patuloy na bumababa pa ang COVID-19 cases sa buong Metro Manila. Nagkasundo na rin aniya ang Metro Manila Council na magpapadala na sila ng karagdagan pang mga healthcare workers sa mga karatig nilang mga probinsya para sa pagpapabakuna kontra COVID-19. Patuloy naman ang paghihikayat ng pamahalaan sa publiko na makibahagi sa ikalawang phase ng Bayanihan Bakunahan na gaganapin na yan sa Disyembre 15 hanggang 17. Sa kaugnay na balita mga kabombo, Pangulong Rodrigo Duterte hiningi ang kooperasyon ng publiko sa gagawing second round ng Bayanihan Bakunahan sa susunod na linggo. Maki-update tayo sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Bombo Ever, ngayon pa lamang ay nanawagan na si Pangulong Duterte ng pakikiisa ng lahat para sa gagawing second round ng Bayanihan Bakunahan. Apela ng Pangulong Duterte na sana'y muling ipakita ng publiko ng kalintulad na sigasig, partikular noong unang pagkataong ginawa ang National Vaccination Days nitong nakaraang November 29 hanggang December 1. Sa magitan niya kasi ng pagkaisa at pagtulungan ay tiyak na maging tagumpay ang ikalawang yugto ng pambansang pagbabakuna gaya noong unang National Vaccination Day. Pagigayit pa ng Pangulo, sama-sama sanang gumawa ang bawat isa para sa mga tira pang hindi bakunadong Pilipino at nang sa ganoon ay magkaroon na din ng matatawag na o kinakailangang proteksyon. Gagawin ang ikalawang batch ng Bayanihan Bakunahan sa darating ng December 15, 16 at 17. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Raymond, may tanong ko lamang kasi sa unang bahagi ng Bayanihan Bakunahan, nagkaroon ng mga slight problems pagdating sa mga logistics, partikular na yung bilang ng mga tauhan na kailangan ng pamahalaan sa pagbabakuna ng ating mga kababayan. Bombo Raymond, positibo ba ang pamahalaan natin na by this second round, ma-address na yung mga problemang ito? Bombo Raymond? Well, tama nga dyan, Bombo Dave, dahil kumbaga parang lesson learned. So, may mga nabili na ng mga bagong yung mga heringilya at dagdag pa na mga personnel, yung matatawag na vaccinators. So, kumbaga, ngayon naman, mas kukunti na lamang yung kinakailangan na bakunahan. Unlike nung unang vaccination days, ay talagang, kumbaga, bumuhos yung napakaraming magbabakuna. This time, ay tiyak ang Department of Health at yung mga LGUs na mas sapat na yung ating mga manpower at yung mga logistical support gaya na rin ng mga gagamitin sa pagtuturok gaya ng mga bakuna at yung heringilya, Bombo Dave. Doon Bombo Raymond, sa medical personnel na kinakailangan sa Bayanihan Bakunahan second phase na ito, may target ba na bilang ang pamahalaan sa kasalukuyan? Kasi I understand, libo-libo o daang libo pa nga umabot yung mga bilang ng mga nag-voluntaryo sa unang phase ng Bayanihan Bakunahan, Bombo Raymond. Well, tuloy-tuloy naman yung pag-hikayat ng mga mag-volunteer, Bombo Dave. Pero most likely ay yung dati na ginamit o nag-volunteer mga kumbaga medical practitioners o kahit yung mga walang background dahil hindi naman kailangan, lalo yung mga encoders ay okay naman basta nasa college level, marunong lang gumamit ng computer, mag-encode ay pwede naman. So, mas kampante ngayon ng gobyerno na yung mga pagkulang nitong nakaraang vaccination days ay matugunan na, Bombo Dave, sa second round. Kasi Bombo Raymond, magfo-fall din ata itong December 15 sa weekdays. May pakiusap din ba ang pamahalaan sa mga employers naman? Magdedeklara ba ang Pangulong Duterte ng posible ba na magdeklara siya ng mga non-working days, Bombo Raymond?
Well, ang mangyayari gaya sa nakaraan, hindi naman non-working day, kundi special working days. So if ever maglabas ng proklamasyon para yung mga absent o kaya hindi mapasok sa trabaho para magbabakuna, hindi mamarkahang absent. Kumbaga parang pumasok pa rin sila provided na makapagpresenta sila sa kanilang mga employers ng kanilang vaccination cards. Bombo Dave, kasabay ng apel sa mga employers na kumbaga, maging considerate. Kumbaga, pagbigyan na lang, nagbabakuna naman yung kanilang empleyado, so huwag nang i-absent, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond Tinaza. Sa iba pang mga balita, nilinaw naman ni Interior and Local Government Secretary Eduardo Año na naabot na ang population protection sa 23 mga lungsod sa bansa na mayroong 70% na vaccination coverage, subalit hindi pa ang herd immunity. Paliwanag ni Año, ang herd immunity ay nakabase sa actual population ng isang partikular na lugar kung saan ang population protection naman ay 70% ng populasyon o priority groups mula sa mga lugar na ito ay fully vaccinated kontra COVID-19. Pinunto din ni Año na may iba pang mga local government units ang kailangan pang mabakunahan ang kanilang mamamayan para magkaroon ng population protection. Nauna na ngang sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na ang 23 mga lungsod ay naabot na ang kanilang target na vaccine coverage, subalit hindi pa nakakamit ang anyay absolute protection mula sa COVID-19 dahil posibleng makapasok pa ang mga individual mula sa ibang mga lugar na mayroong mababang vaccination coverage. Samantala, 100% naman na passenger capacity sa mga pampublikong sasakyan posible na raw na ipatupad sa mga susunod na linggo kung sakaling bumuti pa naman ang COVID-19 situation sa bansa. Maki-update tayo sa report ni Bombo Gerald Ulepa. Kung hindi lamang daw Bombo Dave, Bombo Ever itong coronavirus disease 2019 Omicron variant ay posibleng ipinatupad na ng LTFRB itong 100% passenger capacity sa mga public utility vehicles. Pero ayon kay LTFRB Executive Director Maria Cristina Casion, kapag tuluyan ng bumuti itong sitwasyon ng COVID-19 sa bansa ay ipatutupad na rin itong full passenger capacity sa mga pampublikong sasakyan. Paliwanag ni Casion, ang 70% daw ngayon na passenger capacity ay base na rin sa rekomendasyon ng Department of Health at sumusunod lamang dito ang LTFRB. Pero sa oras na maglabas ng direktiba ang DOH ay pwede na itong punuan sa mga PUVs. Agad nila itong ipatutupad. Nagbabala naman ang LTFRB sa mga operators at drivers ng PUVs na hindi sumusunod sa itinakdang kapasidad at ito'y nakadepende sa kanilang mga lugar o itong mga alert level status. Narito pa ang paliwanag ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Casion. May mga monitoring po tayo na may mga lumalabag po ng mga ganun na nga po at may direktiba yung DOTR po sa LTFRB na issuehan po ng show cause order yung mga nakikita nating lumalabag. At hinihikayat din po natin yung sa community po natin, riding public po, kapag meron po tayong mga nakikita na hindi sumusunod ng mga operators, pwede po natin itong isumbong po sa ating hotline sa LTFRB sa 1342 po para ma-issuehan po natin ng show cause order. Yung mga enforcers po natin, yung IATF, meron pong mga regular po na inspections po patungkol din dito po. We will be recommending na din po posible na mag 100% po tayo pag medyo maganda-ganda na po talaga yung sitwasyon. So, Bombo Dave, Bombo Ever, kung maoobserbahan naman sa labas ay misto lang hindi nasusunod itong 70%, lalong-lalo dito sa mga jeepney dahil na rin sa kakulangan ng mga PUVs ay talagang punuan na ngayon itong mga jeepney na pumapasada sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, Bombo Dave, Bombo Ever. Bombo Gerald, kasi napansin nga natin sa mga kalsada at nadadaanan natin, napakarami talaga, halos punuan na nga yung mga sakay ng mga pampublikong sasakyan na ito, Bombo Gerald. Pero may ginagawa bang hakbang sa kasalukuyan ang Department of Transportation upang sa gayon ay talagang mahigpit na maipatupad itong 70%, Bombo Gerald?
Oo, Bombo Dave, meron daw itong mga naireklamo at meron silang mga tauhan naman na nagmo-monitor, kaso mahirap kasing ipatupad itong 70% na to, Bombo Dave. Lalong-lalo nag-compute tayo dito doon sa halimbawa 12 yung seating capacity, yung 70% niyan 8.4. So kapag yung 0.4 na yan, hindi naman pwedeng kalahati lang yan na tao yung sasakay, Bombo Dave. So talagang mahirap. So yung panawagan ngayon ng LTFRB ay sa publiko, kung mayroon silang nakikitang paglabag ay i-report na lamang sa kanila para ma-issuehan ng show cause order itong mga operators, mga jeepney operators or itong mga operators ng PUVs na lumalabag dito pa rin sa 70% sa ngayon na seating capacity. Actually, yan yung pinakamataas ngayon na seating capacity, yung 70%. Dahil yung ilang lugar na mas marami pa yung COVID-19 cases nila ay nasa 50% pa lamang, Bombo Dave, yung itinakda ng IATF para sa ibang lugar na talaga namang mataas pa yung kaso ng COVID-19. Pero hopefully, kasi bumababa naman itong kaso na ng COVID-19 sa mga susunod na linggo, ay ito nga, posibleng ilagay na yung 100% na sa ngayon ay halos 100% naman na, Bombo Dave, kung maobserbahan natin yung seating capacity ng mga PUVs, yung mga bus natin, meron na rin yung mga tayuan at talagang siksikan na rin kung baga dito sa mga jeepney. Kahit nung may mga barrier pa, talagang siksikan na, Bombo Dave. Kaya tingnan natin sa mga susunod na araw or linggo kung talagang ipatutupad na itong 100% passenger capacity. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald Ulepa. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Mamaya dahil 3 miyembro ng Gun for Hire at Robbery Hold-Up Group patay sa inkwentro sa Cordillera. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kumuha na tayo ng detalye pahinggil sa enkwentro na naganap sa pagitan ng mga otoridad at ng mga Gun for Hire Group. May detalye pa si Bombo Annalise Soberano. Bombo Everly, patay sa engkwentro ang 3 miyembro ng umano'y Gun for Hire at Robbery Hold-Up Group matapos makaengkwentro ang mga tauhan ng Highway Patrol Group at mga tauhan ng Region 3 at Region Cordillera. Kaninang alas 12:35 na madaling araw sa may bahagi ng Lamut Silan Road, Barangay Silan, La Trinidad, Benguet. Ayon kay PNP HPG Director Brigadier General Romel Marbil, isang joint operation ang ikinasa sa pangunguna ng Special Operations Division ng Highway Patrol Group kasama ang ibang units ng PNP laban sa nasabing criminal gang members na patuloy sa kanilang mga illegal na aktibidad. Ayon kay General Marbil, ang nasabing operasyon ay bahagi ng kanilang intensified anti-kidnapping at anti-criminality campaign. Batay sa report, ang 3 suspect na malefactors ay nakasakay sa isang pulang Mitsubishi Lancer. Nag-ugat ang shootout mula sa isang insidente sa may bahagi ng Clean Fuel Gasoline Station sa may Baguio Bondok Road, kung saan na-monitor ng Joint Intelligence Team ng La Trinidad Police Station ang pulang sasakyan na walang plaka sa likurang bahagi at binabaybay ang nasabing national road. Agad namang nagsagawa ng verification ang mga tauhan ng HPG sa pamamagitan ng LTO online at dito nga napag-alaman na ang nasabing plaka ay naka-assign sa isang Mitsubishi Adventure. Dahil dito, agad tumawag ng mobile team para hulihin ang mga suspect. Pero nang lapitan ng mga tropa ang sasakyan, nagpaputok ang mga suspect at saka tumakas. Dito, nagsimula ang habulan at nagkaroon pa ng palitan ng putok. Pakinggan natin si Major June Tabigoo, ang Chief of Police ng La Trinidad, Benguet. Yung insidente ito nangyari kanina ng alas 12:30 ng gabi.
patungkol ito dun sa nirespondehan natin na tawag mula sa concerned citizen na meron po silang nakitang pulang kotse na walang plaka sa likod at meron sa harap. So yung mga sakay nito ay kahina-hinala, kaya ating pong respondihan. Nag-utos po tayo na respondihan ng ating intelligence unit ng Katerdidad at ng ating mobile para masiguro kung ang laman nito ay mga residente nitong Katerdidad. Subalit kung pagbaba po ng ating crew ng ating mobile patrol ay agad po itong pinutukan. So yun po, biglang nagkahabulan hanggang sa makarating dito po sa Barangay Sinan. Sa tulong po ng ating mga operatiba kasama ang Highway Patrol Group, yung ating Regional Special Operation Group ng PROCOR at ng Task Force Libas. So ito po, nang masukol sila, nung blocking force po, agad po silang nagpapalitan ng putok na ikinasawing itong dalawang kalalakihan at yung isa po ay dinala natin sa ospital, subalit dineclare na po na dito na Raiban. Si Major June Tabigoon ang Chief of Police ng La Trinidad. Samantala, pinuri naman ni General Marvil ang matagumpay na operasyon ng kanyang mga tauhan at nagpasalamat naman sa Panginoon dahil walang nasugatan sa panig ng PNP. Live mula dito sa Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang price cap naman na ipapatupad sa ilang mga gamot sa susunod na taon pa raw mararamdaman ayon sa Department of Health. Kaugnay niya may balita si Bombo Dennis Samito. Nilinaw ng Department of Health na hindi agad magiging mandatory ang benepisyo ng bagong kautusan ng Palasyo Malacanang na nagtatakda ng price cap sa mahigit 100 gamot na karamihan ay pang-maintenance o para sa mga matagalang gamutan. Ayon kay Health Program Manager for Pharmaceutical Division Melissa Guerrero, maaaring sa Marso pa ng susunod na taon maramdaman ang epekto ng nasabing kautusan. Paliwanag nito, kailangan din naman na ikonsidera muna na maubos yung mga gamot sa butika, yung stocks na binili ng mga ito upang hindi naman malugi ang maliliit na negosyante na siyang nangapital para sa mga ito. Matatandaan na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte noong isang araw ang executive order na nagtatakda ng maximum retail price para sa ilang mga gamot kasama na yung sakit sa puso at iba pa. Pero babala ng DOH kapag epektibo ng naturang batas, maaari nang makasuhan at pagmultahin ang mga butika na magbebenta pa rin ng higit sa itinatakdang presyo ng mga ito sa kanilang mga customer. Malaking kabawasan naman para sa mga nangangailangan ng naturang gamot ang naturang bagong kautusan ng Malacanang. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, nakipagpulong naman ang nasa mahigit 300 na o 350 na mga kumpanya mula sa pribadong sektor sa mga opisyal naman ng AstraZeneca Pharmaceuticals matapos na magbigay ng go signal na ang IATF para sa pagbili ng mga bakunang gagamitin sa pagtuturok ng booster doses sa susunod na taon. Ayon kay Presidential Advisor for Entrepreneurship at Go Negosyo founder Joey Concepcion, ang naturang mga hakbang ay matapos na maraming mga bansa na ang nais na makapag-secure ng mas marami pang mga bakuna kasunod naman ng paglitaw ng bagong variant ng COVID-19. Nauna rito ay bumili ang private sector at mga LGU sa pamamagitan ng tripartite agreement sa AstraZeneca at national government at sa ilalim ng A Dose of Hope program. Inaasahang makukumpleto ang pagdating ng mga biniling bakuna ng mga private sector sa darating na December 27 na sapat para matugunan naman ang mga kinakailangang bakuna ng bansa sa unang quarter ng taong 2022. Ayon sa Go Negosyo, ibinunyag ng AstraZeneca Pharmaceuticals na kasalukuyan itong nagde-develop ng updated version ng kanilang bakuna na tinatawag na AZD2816 laban naman sa variant strain ng SARS-CoV-2 o ng COVID-19. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, dumako tayo sa mga probinsya at kumuha tayo ng detalye hinggil doon sa mga nakuha ng mga war materials sa nasabat na mga nakumkob ng mga sundalo na kampo ng NPA sa may Lanao del Sur. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
Ginapahinap pa ng Armed Forces of the Philippines ang kilusan ng CPP-PNDF na kumikilos sa pagitan ng Lanao del Sur at Bukidnon na boundaries. Ito matapos na kubkob ng 5th Infantry Duty-Bound Battalion. Philippine Army ang nagsibing kampo ng mga rebelde sa mabundok na bahagi ng bayan ng Maging, Lanao del Sur. Sinabi ni 5th IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Romulos Arabara na ang pagkakubkob ng NPA camp ay resulta ng isang oras na engkwentro nang napaatras ang mga kalaban ng gobyerno. Inihayag ni Arabara na tumambad sa kanilang trupa ang mga naiiwan ng mga bomba ng mga rebelde, klase-klaseng mga bala, mga gamot, medical equipment, war materials at 2 litro ng containers ng bigas at ibang kagamitan. Pagamat nakatakas ang mga rebelde, subalit naniniwala ang militar na maaaring mayroong mga sugatan dahil sa mga patak ng dugo sa dinaanan ng lugar. Habang patakas mula sa puwersa ng gobyerno, wala rin naitala na casualty ang panig na militar sa kasagsagan ng engkwentro. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo Bombo! Bombo International News. Umabot na sa 53 katao ang patay na karamihan ay migrants mula sa Central America matapos na bumaliktad ang truck lulan ang migrants sa may Southern Mexico. Kabilang sa mga biktima ay ilan pang mga bata. Ayon sa Civil Protection Service ng Chiapas State, nasa mahigit 50 katao naman ang sugatan kung saan nga 3 dito ang seryosong nasugatan. Una pa rito, napag-alaman na libo-libong mga migrants ang nagtangkang matakasan ng kahirapan at karahasan sa Central America sa pamamagitan ng pagtawid sa Mexico sa hangaring makapamuhay ng maayos sa Amerika. Karamihan pa dito ay binabayaran ang mga smugglers upang sila ay maipuslit lulan ng truck. Nagpaabot naman ng pakikidalamhati si Mexico President Andres Manuel Lopez Obrador sa mga biktima ng trahedya. Sa mga sandaling ito, mga kabombo at ka-Star Nation, ang Bombo Radio Philippines at Star FM ay inaanyayahan kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Motion for reconsideration, balak ihain ng ilang mga petitioners kasunod ng naging desisyon ng Korte Suprema sa anti-terror law. 5 naman sa 7 biyahero mula sa South Africa na dumating sa Pilipinas kamakailan nahanap na ayon sa DOH. 100% passenger capacity ng mga pampublikong sasakyan posibleng ipatupad sa mga susunod na linggo kapag mas bumuti pa ang COVID-19 situation sa bansa ayon sa LTFRB. Ang price cap naman na ipinatupad para sa ilang gamot sa susunod na taon pa mararamdaman ayon sa DOH. National News naman, 53 migrants ang patay habang 54 naman ang sugatan sa pagbangga ng isang truck sa Mexico. At para sa ating sports balita, ika-5 manlalaro ng Chicago Bulls isinailalim na rin sa quarantine protocols ng NBA. Samantala ang presidente naman ng Toronto Raptors nagpositibo rin sa COVID-19 kahit may bakuna at booster shots na.
At live nationwide worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! Pabalik na magkabanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Unto. Bagulan nyo na batian ang Bombo News Center sa aton nga Bombo Network News. Kag sa aton nga kung antes kita magtalakay sa pinapaka mga issue kag topiko, yari anay ang pila ka mga isa sa aton nga winner sa 1 to Panalo Part 20 promo. Standby. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na ang isa sa aton daily winner. Ikadwa nga winner sa subang adlaw, Banwa, taga Purok Kaisahan, Barangay Sumag, Bacolod City. Ang si Proof of Purchase, Silver Swan. Lawago naton alas 12:34. Alas 12:34, taga Purok Kaisahan, Barangay Sumag, Bacolod City. Congratulations sa kay James Agusto. James Agusto sang Purok Kaisahan, Barangay Sumag, Bacolod City. Gilawag naton alas 12:34 ang imong nga ngalan. Kuhaon mang imong nga premyo, hindi maglapaw sa 6 ka oras. Kay kon maglapaw sa 6 ka oras, hindi mo pa makuha imo nga premyo, magabot kami sa panibag-o nga winner kay dito namon ihatag ang imo nga premyo. Magabalik Banwa ang ini ka panatuntunan pagkalikid lamang sa pinakamang importante nga mga panumdom. Standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong ang akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amon na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes.
Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta, idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay, kag subong man sa bulong sa akon nga bana, na-stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man, para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami Pabalik mga kabayanan sa ato na pagpangalagad diri sa panatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Baw pitsadjes na kita gili subong no, baw kada pila na lang ka mga inadlaw kag Paskwa na. Speaking of Christmas, pagadalon ka muna namon mga kabyanan sa mga nagkalinlain nga pungsod sa bilog nga kalibutan sa kung paano sila mag-celebrar sang Christmas. Kaya bisan ari lang kita dito sa Pilipinas, kung mamati ka mo dito sa Bombo Radio kag matanaw ko mo sa Facebook Live sa pag-feature namon sang Christmas around the world. Do kangay lang nga nakakadto kamo sa iban nga kapungsuran.
Yari ng aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Eid Milad Majid. Eid Milad Majid. Amo ini ang magtinamyawanay isang Merry Christmas sa lingwaheng Arabic nga mong official language sa mga taga Kuwait. Nga mo naman ang aton pagkakantuan kag hibaluon kung bala paano sila mag-celebrate sang Christmas. Well, bangod nga 85% sa mga Kuwaitis diri ang Muslim, wala sila nagaselebrar sang Christmas. Apang bangod nga may mga Kristiyano man diri, kalakip na ang mga Christian Filipinos, sa gyapon mabatyagan ang espiritu sa Pasko sa State of Kuwait nga yara makitaan sa Western Asia o kon sa Northern Edge sang Eastern Arabia sa tip sang Persian Gulf, kaupod ang mga katupad sini nga mga kapungsuran sang Iraq, Saudi Arabia kag Iran. Ang Kuwait nga ang kapital sini, amo ang Kuwait City, mayara sang populasyon nga nagadangat sa 4.7 milyones kag 3.2 milyones diri ang mga foreign nationals nga nagikan sa masubra 100 ka mga kapungsuran. Kalakip na diri ang mga Filipino gikan sa Pilipinas nga ang kadamuo nagadangat na karon sa masubra 200,000. Kuwait is an emirate of territory ruled by an emir, a title used by monarchs or high office holders in the Muslim world. Sa karon ang nagapungko bilang emir sang Kuwait amo si Nawaf Al-Hamad Al-Haber Al-Sabah. Kaupod sang Kuwait bilang emirate amo ang United Arab Emirates kag Qatar. Sang una, tuman kay strikto ang Kuwaiti government sa pagdumili sa mga Kristiyano diri nga mag-adorno sa mga Christmas decorations apang samtang nga nagadugay ang panahon. Ginapanugutan na nila nga makatililipon ka maka-celebrate man sang Christmas ang mga Kristiyano diri. Bisan ang mga hotels kag mga edipisyo makita na nga may mga Christmas trees kag Christmas lights nga nagasiga-siga sa palibot. Bisan ang iban nga mga Kuwaitis ang nag-upod sa pag-celebrate sang Pasko sa ilang mga Christian friends and families. Sa Christmas Eve, may ginahiwat man nga pagsimba sa National Evangelical Church agud dumdumon kag i-celebrate sa mga tumuluo ang pagkabunag sang Ginoo kag manluluwas nga si Hesus. May mga pagsinalo-salo man ang mga Kristiyano diri, kalakip na ang mga Filipino sa tion sang Christmas Eve kag sa adlaw mismo sang Pasko. Sanay baluan nga nagamat-amat damo na karon ang mga Kristiyano sa pungsod Kuwait nga isa ka predominantly Islamic country o kung Islam ang main kag official religion. Samtang sa pagsinalo-salo ilabinagid ang Christmas lunch sa mga Christian sa Kuwait sa adlaw sang Pasko. Pila sa mga traditional Kuwaiti dishes ang yaraman sa mga menu kag lamisa, kaangay sang typical nga ginakaon sa mga Kuwaitis nga rice-based dishes and soups. Ang mandi laham nga isa ka dish nga ginalakipan sang lamb o kon manok nga may basmati rice kag may species mixture. Yara man ang murabian, isa ka rice dish nga puno sang pasayan kag ang mutabak samak, isa ka dako nga isda nga ginprito pud sa rice o kon kanon kag ginaburibudan sang iban pa nga mga ingredients kag madamo pa nga mga Kuwaiti dishes nga na-adapt naman nga kaunon sa mga foreigners diri, kalakip na ang mga Pilipino. Sa liwat, Eid Milad Majid. Eid Milad Majid. Hello sa inyong katanan, mayong gabi, kag Merry Christmas. First of all, sa inyong katanan dira sa Pilipinas, and this is how we show you how Filipinos celebrate Christmas here in Kuwait. Siyempre, we don't have much to actually really show you how we celebrate here, okay? Hindi kami gidya allowed, gidya outdoor, magbutang sa Christmas lights and Christmas trees, mga dako-dako, like we do in our malls. So this is how we celebrate it. Ito na-feel nyo na festive siya, di ba? Especially we're at the Little Manila area. If you can see Jollibee here on my back, meron din kami Jollibee, of course. And we have this Christmas bazaar. Hindi, wala nila nabalaan, inaiya. Of course, they don't say it, but this is a
Christmas feel. Festive siya. And this is the Little Manila area. When you're here, during parts ng Kuwait, you'll feel at home. Okay? You see a lot of Filipinos eating here sa mga karinderya. So mo kami ni mag-Christmas lang. And then of course, we have a little celebration at home with our friends kasi wala naman kami family dire. But anyway, so that's to show you how we celebrate in our own little way Christmas in Kuwait. So Merry Christmas sa Buscado family dira sa Magnolia, sa Sagay, of course kag sa mga Nolasco family sa Manila. Merry Christmas sa inyong tanan. Of course, it's different spending Christmas with you back home. Pero ayun, we miss you. Bye! Hello, Bombo Radio from Bacolod. Ako po si Philip Santos. Paano po kami nag-celebrate ng Christmas? Kasi po last year, so totally talaga lockdown. So there is no any celebration at all. So thanks God that this year, medyo makakapag-celebrate po tayo. But not 100% na katulad po ng ginagawa natin dyan normally sa Pinas, how we celebrate the Christmas. So andun pa rin po yung protocol natin para na rin po sa safety po ng bawat isa. So like yesterday, we are attending the lighting of the Christmas tree and blessing of the Belen in Holy Family Catholic Church dito po sa Kuwait. So everyone was celebrating at talagang napakasaya po dito sa Kuwait. Hopefully na ganyan din po kayo sa Pinas. Enjoy the Christmas, salo-salong mga pamilya. So just enjoy. Life is good lang po tayo. Happy lang tayo. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, mga kabombo, no, gindala ko kamo sa Pungsod Kuwait. Kag nangin kaupod naton sa pag-celebrate sa Christmas season. Hindi pa manggid Christmas Day mo. Christmas season. Si MJ Buscado Nolasco kag si Philip Santos. No? Nangin kaupod naton. Kag bantayan ninyo sa pinapagka mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod ang pagdulong namon sa inyo sa Christmas Around the World. Dili lamang sa nagapanguna nga network sa bilog nga Pilipinas, ang Bombo Radio Philippines. 6 minutos banwa ang nabilin kag magadangat kita sa tag na nga launa. Dili sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. I-try nato na bikon okay na ang linya ni Punong Barangay Zeus Awakay sang Barangay Poblasyon Banwa sang San Enrique. Sang pagtawag naton kagina do sako to siya sige pagyapon hataganay kuno subong sang Certificate of Indigency. Daw ka kontrobersyal subong sa Banwa sang San Enrique. Daw kag sa iban pagid nga mga kabanwanan kag kasyudaran basi may mga questions kamo palamang kutanon basi may mga malisya nga sa paminsaro ninyo sa sining pagpanghatag o kung sining listahanay sa mga indigents nga magabaton sang cash assistance gikan sa livelihood program sa ato national government kay ang LGU do magabaton sa tag 9 million pesos mo para sa livelihood assistance sa mga indigents, mga pigado. Ipadangat yun kung may pinakamo ka mga concern. Kaya ang una pa lang official nga nagpadangat sa aton diri, sa Bombo Radio, amuning Banwa sa San Enrique. Kung makita nyo na Banwa, sa litrato nga gina-post namon subong sa Facebook Live, mga litrato ini sa mga indigents nga nagkakuha na sang Certificate of Indigency. Di kung kisa dapat siguro questionon taman ng Certificate of Indigency. Ano ka idahan ng aton nga mga kabaranggayan sa pag-issue sang Certificate of Indigency? Na siguro giblan naton nga mga indigents gid man ining ma-issuehan sang certificate. Kay suno pa sang ako yang kilala siling niya nga ang Certificate of Indigency amo ini ang most abused certificate nga gina-issue kag ginapangayo. Kay kun kaysa
Do hindi man gani mga indigents, pero may aras ang certificate of indigency. Sa Banwa sa San Enrique Banwa, although nga sabat naman ini ni Mayor Gelson Tobillara ang issue nga way siya kilabtanan sa sining mga akusasyon, sa sining mga haka-haka nga pinili kuno ang ining mga nakasunod lang sa listahan. Kay kundin kuno tong lapit sa luwag, magsiling kalapit sa luwag, tilapit sa mayor Kag kuno kung sino to kunong mga family leaders do amo lang to kuno na lista. Kuha na to na bisang pahayag ang isa sa mga punong barangay sa Banwa sa San Enrique. Mayon kay sa poblasyon gid ni, no, dako-dako niya nga barangay ang iya. Si punong barangay Zeus Awakay daw sang barangay poblasyon Banwa sa San Enrique. Kap mayong udto. May hugto man. Si Bumbo Daniel Galini Kap, no? Ang sapya kalinya imuko pod subong. Live ka subong nga mabatian. Diri sa palatuntunan Bumbo Hanay sa udto. Kag live ka man makita karon sa Facebook kag YouTube channel sang Bumbo Radio Bacolod. Anyway, gintry tanin naton nga mag-zoom para makita gid ang imo nga pero do alang-alang sige lang diri na sa telepono. Anyway, siguro familiar ka naman sa nangin issue nga gitalakay ko halin pa sa nagligan nga mga inadlaw. Ining madamo sa mga pumuluyo dira sa Banwa sang San Enrique nga sa nagligan to may mga litrato gid forward sa aton diri nagatinumpok sa plaza kay daw nagareklamo ini nga wala hindi na sila madala sa listahan sa mga magkabaton sang livelihood assistance kay sirado na kunong listahan kag kuno may mga nakasulod nga hindi man kwalipikado kay tungod nga malapit lang sa luwag. So ano gid ang sistema sang pagpanagtag sang o kung ano gid ang sistema sang paglistahan na sinikap? May nga po ulit, no? Wala kami sa balusyon na da. Isang sinanay, kaya forward na sa amon sang DSWD. Okay. Kaya sunod sa ila, 3,000 man lang iya katawo ang ganang ganon. Kaya ang na-allocate sa poblasyon, bago ko na nabalan na mga 6 lang gani. So, subong at subong, ang tao, nag-adin na sa agency. Okay. Buti sila nag-asukong sila makwide agency. Kasi na may tao at taga-apat na gani, babalik-balik. Kasi kung di naman po sa tagan. Ikaw malain? Marali sila kuno. Ano kuno? Marali sila kung di lang po sa tagan. Kung natagan lang namon. Okay. So, amo nang rason nga sagya, kay may mga naghahambal diri nga ang iban nga nagreklamo siya, hindi man lang gali madala sa listahan nga ang tagaan pa sang certificate of indigency. Pero igo katapusan gali kay may mga tao daya nga gusto gid mga sang certificate of indigency, kay kung hindi matagan marali ko na muna. Oo, gapon ari ko ato ko gapon sa may province at liga president. May kami sa Nichols, may kasi parte ang tawag sila seminar. So, kadto sa barangay nga gusto nila nga ako ginapirma. Kaya kung hindi ko ako magpirma, marami sila. Suloy ko ano na pasada man. Nadamo na sa tao, nagkakuluwa. Doon, ibang tagapad na kabisis. Hindi ko may sindihan. Tapos na pamangkot ang tao. Hindi ko sinusugo sa inyo. Dahil sa way na sila kapalo, kung hindi nila dalon, abang kung sino na mga tao kasugo sila. Basta makuha sila sang certificate of indigency. Now, anyway, sa imo kap daw ang allocated sa allocation ni Mudira sa maka-avail sa sining financial assistance, livelihood assistance is mga 600 lang. Mga 600 lang bago lang ko kabalo. Pero ang 600 nga ini na identify na kag may ara na sang validation na validated na ning nalista na sa DSWD. Wala pa man, sir. Kasi tungkol sa kadamo sa kakiluwa, wala makukabalo ganito na-identify na sila. O kung tapos duway mo ka ba tingnan may kapangatag na subong sang allocation na? Okay, pero sino nagambal si mo nga may 600 ka allocation? Ang sa DSWD mismo. DSWD, okay. Oo. Plus. Anyway, ang gina-question na lang din nila dire ang DSWD mo, ang paglistanay. So sa inyo iya, why nakabuya sang hand
kung bala sinong pasudlon nyo sa DSWD, kaya ang inyo lang ang sa imo daabi, sa imo nga part is magpirma sang Certificate of Indigency. Oo, amo na siya dito. Aha. Okay. So, silingon, depende na niya sa DSWD sa pag-identify kag siguro pauna-una siguro ni kung sino to nakauna nga makapalista do mo na. Oo, ang importante lang sir, ang indigent lang kay ginasuno sa ila, i-scrutinize na nila kung tuod sila lang indigent o hindi. Aha. Kasi tabo sa unang sa iban, tamo nakakuha bisan hindi indigent. Aha. So, i-scrutinize niya na may nila. Okay, oo. So bali sa subong sir kung base lang sa imo nga nadumduman mga ano nakadamo ang imo na pirmahan nga mga certificates? Sa totoo lang sir, mga 2 ka semana, siguro may 1,000 na. Pila ka bilog ang pumuluyo mga residente mo sa kwan sa barangay? Mga pila mo lang din siya, mga 6 mil mo lang ko sobra. Mga 4 na ka rin kagapon na amon nga tresurira na pabakunod dyan. Nagapasa ako, hindi mabakal sang paper, kaya nakaubos na ang iban balag na basura lang nila. Hindi pabalik sila. Okay, sige. So, why pa ka mo sir naka-istorya na personally sang DSWD head sa San Enrique kung anong sistema ni? Wala, bibla sir. Kaya tuloy ang instruction, pinsa 2 days lang ipabalo na mo ng mga tao. Piras lang. Paano na naman, paano? Aha. Okay, kay kung nga ang ginatalakay ko ini kay may mga malisya, may mga haka-haka kag mga istorya nga kuno ang nadala lang sa listahan kay 3,000 man lang ni tanan ang allocation mo sa Bilog nga Banwa. So ang nadala lang kuno sa listahan nga napasulod sa listahan ang mga lapit kuno sa luwag. Singkuti anong sistema ning lapit sa luwag? Ang nga lapit sa luwag kuno nga hindi man kwalipikado kay hindi man gani pigado kay ang iban kuno may mga salakyan siling ko gani unless nga mapagwa gid ang listahan sang DSWD ma-check naton kung ma-double check naton kung ana pasulod gid tuod mga matutuod nga digit so kung ining ginpalusot lang nga makasulod sir. Na mo na check to sir, amo lang ako nang ginagusto mabalaan kung ang nakalista na magwa ang listahan kung mga indigent sa tuod. Kung wala man sa listahan kag wala man sang nakapanghatag subong. Okay. Sige. So bali amo ni ang istorya abi nga may mga kuno family leaders ang mayor dira, amuya ang mga ara sa listahan although nga wala pa man pangatag ining ginasilining assistance pero siling naton okay madula na siguro ya ang mga panghuna-huna nga kangay sila kung mapagwa gid ang listahan. Sa imo abi nga side bilang punong barangay sang barangay poblasyon kag kumo nga ginambalan ka man sa DSWD nga may aras ang 600 ka allocation para sa imo kag sila na siguro ang naga-assist dira. Pwede mo ayan sir kap mahingyo sa DSWD nga kung nakalista na gid man sila sang imong sang 600 ka recipient sa abis imong barangay matan-aw mo listahan para ma-double check para nga madula Malaysia sang mga katawan sa imo lang abi partikular nga barangay? Pwede na guro sa mga request mo ng DSWD. Pwede na sa mga istorya man. Kung nara na. Kung napag-putin na isa nila itong sirulod ko. Kay hindi man lang ikaw nga kapitan ang akon sining i-challenge kundi ang tanan gid nga mga punong barangay na timingan lang itsuhapin nga daw imo ya number ang na-access ko kag ikaw ang nangin available. That's why ikaw ang pinakauna nga interview ko nga gin-challenge nga punong barangay nga kung pwede mahimo na malantaw to ang listahan sa DSWD kay ga-reach out man ko to sa inyong DSWD head si sino ning inyong DSWD si Teresa Punclara. Oo, pero daw hindi pagid available. So siguro sa imo lang anay siguro basi pwede di masuguran sa imo nga para mangin transparent kita, matanaw ang mga listahan kap. Ano ko siya? Akuan ko na siya. Sige. So subong sige ang kagina to hambal mo to sa ako do sige pirmahanay mo da do ano kadamo pagyapon naga papirma da subong kap?
kadamo na sa bukti kami pisina sa apon na tapos gina mga susi na kadamo kaya kayo ibang tagpila nakabilog ako hindi na mo pagtagaan ang ginambal nila nga maralis lang lang siya kubla sa punong barangay hindi ko gusto nga magginamong tao di ako magtungo sa sina kinamangkot mo sila ano yun na kung nangambal sinyo yan nangambal na santo padbalay namon o kung may nasugos Sige. Daw nabutang pa karon sa tunga-tunga, daw nabutang ka mo sa alang-alang karon sa nikap. Amo na ganing, sir. Sige lang. Pero ang pamangkuton na gilin para maklaro ang tanan ng DSWD kay si Mayor Tubilyara gin pa-interview ko man to sa reporter namon ni Bumbo Dennis Rubica. Di ang hambal yaman to nga siya way mo ko ideya sila dira kay way man ko kita sa listahan sang sa mga ara na sa sulod sang listahan na abisan DSWD. Oh. So, amo na ako tuloy ko sa mga kabalo sila. Aha. Oo. Sige Kap, at least nabatian ni imong tingog. Salamat gid sa imong oras Kap kag mayong hapon sa liwat. Madamo mga salamat sir. Si punong barangay Zeus Awakay sa barangay Poblasyon. Di sige ang pangayo to sang Certificate of Indigency, no? Sa mga pumuluyo dra sa Banwas sang San Enrique, kalma lang, no? Kay base bala karon kun magamitan ka muna sa politika, ang ako lang niya naibaluan kagagin confirm man ini mismo gani ni PSWD officer Ma'am Merly Garcia nga may ara gid man sang way pa man gani ma-release ini. No may ara kuno sang 9 million kada LGU nga pundo nga iga panghatag equals through sa kwan man lang ni magagi sa regional office ang DSWD, and then from regional office magkadto directly sa DSWD sa tagsa ka mga LGU kining 9 million pesos. Nga sa diin sa 9 million pesos banwa 3,000 na dire ang kada recipient. So, butsing ganon, kay 9 million, sa tag 3,000 kada recipient, ang magkabaton lang is 3,000 ka mga pumuluyo. Dahil mo mala na dire, no? Sa subong sirado ng listahan sa DSWD, no? Para nga matapos ng tanan, isa na lang ang aton ng interviewon, hindi pa gid naton malabot ang DSWD. Ang commitment, abi sa DSWD, i-challenge naton, ipagwa ang listahan. Subong daw, hindi pa ma-contact ang DSWD sa San Enrique, pero tilaputon tagid ni. No, kag i-challenge naton ipagwa ang listahan, sa tiyon nga mapagwa ng listahan, dira na ka madula ang Malaysia. Ilabi na gid subong panahon sa eleksyon, pwede gid magamitan. Kag pwede gid magamitan ang ini nga pundo, kag pwede gid magamitan ang mga tawo. Sa ngalan sang transparency, no, in the spirit of transparency, ipagwa na lang DSWD, Mrs. Teresa Punclara, ipagwa ang listahan. Kay si punong barangay kayo nag-commit naman to nga lantaon yaman kung sinoda nga mga pumuluyo sa barangay Poblasyon ang ara sa listahan. Kag double check kung bala matutuod nga poorest of the poor ini ang pinakapigado gid. Kay way manaya problema sa mga katawan kung sino nang hatagan da. Ang importante lang masiguro nga ang nagakadapat nga paghatagan amo gitoon dapat makabaton. Kag hindi yang kung sino lang to lapit sa luwag, kag kung sino lang to yang supporter sang kung sino da nga nagapadalagan da o kung sino man dang incumbent da, amo lang to yang magkabenepisyo. Kay hindi niya sa kung sinong imo kapit, hindi niya sa kung sino ang lapit sa luwag, kundi para ini sa mga pigado, sa mga kubos, sa labing pigado, sa mga pigado. Kaya halos tanan pigado mo, pero sa mga pigado may ara pa pinakapigado na. Kay limitado lang ang pundo, pagitaon tang pinakapigado sa tanan nga pigado. Kaya mo na nga tagan. 10 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga launa. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto.
This time mga kabayanan, kuha naton ang report ni Bombo Carla May Defensor. Ang report mga kabayanan, may kang tanan ini sa ining ginahulat karon, no? Nga mga ginahulat nga direktiba sa nga PRO6 sa pagpanugot sa kapulisan na nga maka-spend sa ilang Christmas, no? Mag-celebrate sila Christmas upod ang ila sini nga mga himata. Kaga subuman ang report magkaroon dugay-dugay ni Bombo Franz Ando Burgos. Ini mga pagpaandama sa mga kapulisan sa mga nagapiki sang nag-offer sang piki nga kadalagan. Di ba noon na karon mga piki nga kadalagan ini. Una ko na report ni Bombo Carla May Defensor sa piyak nga linya. Sige abi para nga hibalon tani kung makaangkon sang pag-spend sang Christmas ang mga kapulisan sila pamilya. Ang iban niya guro maka-spend sang Christmas with their families. Pero ang iban nga kapin pa kung naga-duty ka, natabuan gid nga ma-duty ka, ti arak gid sa police station. Ti alang-alang man nga biyahe mo karong police station lang alang isira sa naduhon ta ng police station. Kaya balo ka mo banwa ang trabaho sang kapulisan do pareho man sa trabaho namon diri. Pareho man sa trabaho sang mga reporters. No kun naka experience lang gani kuya nga mag-upod sa pamilya during Christmas and New Year. Sang nag-ulo edad-edad na ta. sang ubin sa una nga ang obligasyon ta ara sa patrol or reporter kita sa ara sa field kun din patuya gani nga Christmas Eve or New Year's Eve amo pa tong pinakasako di siya alang-alang karon diya nga samtang nagasinako ay makuan kita ya ara kita sa aton panimalay. No, kay mahatag kita sa balita mo ga cover kita sa kun sinuto nagkalalupkan kay sinuto ko yamoy ang nagkalahuslo, no? Amo na siya. Ti ang mga kapulisan mo mana, ang army mo mana. Ang sa hospital mo mana mga nurses o ay managa-spend sa Christmas with their families. Yari na ang report ni Bombo Carla May Defensor. Laban-laban si Bombo Carla, hindi man maka-Christmas sila, bro. Experiensyahan nyo man na. Kaya total sa una, sa mga hubin pa kami Bombo Carla, para sa inyo. Amo man ang kwan, ngay man Christmas. Ngay man New Year sa tagsay ka panimalay. Yan ang report, Bombo Carla May Defensor. Please come in. And so, Bombodan magahulat sa nga direktiba, no, ang PRO6 sa pagpahanugot sa mga kapulisan na mag-spend ini sila sa ila sini nga pamilya Bombodan. So pagkahulaton pa ini, no, kung ano ang maging diskusyon gid Bombodan kasi kung malapit lang man ang pag-alis ang isa ka pulis, no, sa iyabing nga area kung nga station tip pwede ini siya maka-spend sa iya nga Christmas sa iya sini nga pamilya Bombodan. Susunod kag pulisutan Colonel Solis. So paggalang taon pa ini, no, kay dapat may ari gid sa gihapon nga kapulisan nga makapabilid sa estasyon Bombodan, no, para mag-monitor kag magbantay sa mga hinitabo kung mag-aabot Bombo Carla, yes, amo na ganing silingkong may ara gid na nga pwede maka-spend siguro sa Christmas with their family. Pero may ara gid yang hindi kay tungod nga hindi man na pwede nga sarad antang police station. Ako natabuan nga imo duty ti imo gid na. Paminsaron na nga hindi sa tanan nga tuig amo na amangin sitwasyon. Kaya magabot ang tion nga mangin kaupon mo gid man ang imong pamilya mag Christmas kag mag New Year, Bombo Carla. Yes, amo gid gani Bombodan, no. So kaayo man ini kasi kung ka man lang gid Bombodan, pwede ka lang siguro makakalit, no, kadali kag makabalik man sa gilayon sa imo nga estasyon ko din ikaw naka-assign Bombodan. Pero hulaton pa gid, no, at ang PRO6 kung ano ang direktiba diri Bombodan, no, kung paano ini nila iplastar nga meron sang iba nga mayara gid sa gihapon nga pulis sa isa ka estasyon Bombodan. Amo man, no,
naglikat tuig tuduging kadagad ang ila sini nga pag spend sang Christmas sa ila sini nga pamilya bangod man nga gintagaan ini sila sa assignment nga magbantay gid sa area sang area of responsibility ni Bombodan. Amo na kung magkuan gid kung siling abi nga nagakadapat gid nga i-deploy ang ini mga kapulisan wa gid mahimo masunod ka gid ipaiway mo ang imong nga pamilya labaw sa imong nga trabaho, Bombo Carla. Agogid Bombodan, no? Kaya mas maayo man na, no? Kaya kung pag-aga at off na biyang imo sini nga duty, isa gihapon makaspend ka man sa gihapon sa imo sini nga time sa imo sini nga pamilya mula na galing. No, amo man gyapon kay ini ba nga kung wais la sang gabi kay aras la sa police station. Atong aras sila puluyan sang gabi, pagkaaga ma-duty naman sila tong pang-aga naman pang-gabi. Pagkaaga, puli naman sila sa ila puluyan, okay lang. Same lang gyapon na Bombodan, no? At least makaspend ini sila isang time kay Christmas sa ila sini nga mga pamilya. Bombodan, mula na ginapanugyan ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis sa mga kapulisan sa Pier 06 sa Western Visayas, na ugahon ginila ila sini nga ubra ako ng mga responsibilidad nila Bombodan. Pareho man sa aton diri nga kung mag-Christmas or New Year, imbis nga kita sa aton tagsa ka panimalay, ari kita ya naga-duty kay nagakuan kita, nagabantay kita kung ano mga nagkalanabo nga mga insidente, abi kalanabo sa palibot, ati obligasyon ta na ya mo. Yes, sakto gina Bombodan, no? Tiraman ka mga New Year's and Christmas nga ang aton nga kauturan wala sa ila sini nga panimalay pero sa gihapon maka-celebrate sa gihapon sa Christmas kay New Year kay sa gihapon ang importante Bombodan may komunikasyon gid no para at least nga hindi man nga mangin loner bala no ang isabi ka persona nga hindi makapuli sa ila sini nga panimalay sa kalawig nga mga tinuig nga nag-spend kita sa nga Christmas ka New Year sa istasyon do kasadya naman lang gani ya amo gid family man kita Bombodan no? Family man gyapon yes so that's why nga hindi ka makabatsyag sa nga kung ikaw lang ba do hindi ka kabatsyag nga ikaw lang isa kay syempre ang imo sini nga kaupdanan sa obra ani pamilya mo man ini Bombodan. Okay. Sa Bombodan na pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Subong ma'am, no, nagahulat kita sa direktiba halin sa National Headquarters kung anong magiging guidelines pag-abot sa pag-spend sa aton mga personnel sa Christmas sa ilang mga pamilya. Pero ang instruction sa aton regional director nga dapat hindi mapiktuhan ang trabaho kag ang pag-provide sa security sa aton mga personnel sa ilang mga respective areas of responsibility. For example, possibly wala man sang movement na matabo sa mga personnel naton sa mga different areas, no. So if may guidelines na depende na sa aton nga mga unit commanders kung paano nila i-balance, and of course dapat hindi mapiktuhan ang security sa aton mga personnel, hindi mapiktuhan ang security sa aton nga mga police units, and hindi mapiktuhan ang aton nga serbisyo sa pagpaluntad sa kalinong kagkataway sa mga respective areas of responsibility ni. Gina sila, no? Maka-spend sila, pero of course hindi man gina-clarify naton nga for example sa isa ka unit hindi man tanan sila nga spend sa Christmas, no? Baka wala mabilin sa aton yung mga police station. So as mentioned ko nga earlier kay na this should be a balance, no, which hindi mapiktuhan ng aton nga pag-provide sa trabaho kag pag-provide sa security. May ara nga mag-spend sang Christmas pero may ara gid nga mag-duty para sige-sige ang pag-trabaho naton, pag-provide naton sang security and other services nga gina-provide sa PNP. Sa aton mga kapulisan, no, dapat hindi gid nila pagpabayaan ang ilang trabaho and always protektahan gid nila ang mga communities, ang aton mga kauturan nga dapat naton pagserbisyohan. Bombodan, amo to no, apaya gikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis regarding sa sininga statement na Bombodan no, sa pagpanugod sa mga kapulisan nga pwede ini sa makaspend Christmas sa ila sininga pamilya Bombodan. Okay, sige. So mayo na daw nga at least sila nang balat mag-arrange Yes, ang magid. Magkalaging lang. Ang sining amo nang tawag kalagingon sang insakto Sakto gina Bombodan no. So kabay pa nga mangin malino ang aton sininga Christmas kag New Year Bombodan.
Mamadayan naman ng report, tagikan sa patrol, ni si Bumbo Carlamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, kung si Patrol number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 21 minuto sa nakaligad sa tagna nga launa. Ang iban pa nga mga reports sa pagkuanaton kag pagtalakayon ang pila pa nga mga isyu kag topiko pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta.
Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas. Pabalik mga kabanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 30 minutos na nakaligad sa tagnangalauna. This time ko ang report ni Bombo Franz Andro Burgos. Ining may kaintanan sa pandam kanon sa aton mga kapulisan sa pila ka mga nagapapili dira do may nagatanyag kuno sang piki nga kadalagan. Sa pihak linya Bombo Franz Andro Burgos, please come in. Gaano sa sana hilapit na ning eleksyon no sa 2022 kumutan. May-ari ini nga may mga modus being nga masiling naton may nga isa man sa mga balantay, especially sa aton mga kotoran nga gusto man magpapili no sa sining nga eleksyon. Kaya may mga nagagawa ni Bombodan nga mga issue and concerns man no sa bahin sa COMELEC ang Commission on Elections Bombodan nagpaandam din sila mismo, especially sa mga kotoran naton dito o sa mga aspirants. Bombodan no sa sining eleksyon nga may mga personalidad no nga gusto mag-offer dira di sila sa nga siling ni nga
kadalagaan no nga for example may masilig sila bumbudan nga dapat amo ni ang valor mo no kaya kung mabayaran mo ko makadaog ka dito sining eleksyon. So una bumbudan din ka mga estilo kung mga modos nga dapat gidbantayan ka ginapaandaman sa nga komisyon ng eleksyon. So diri bumbudan naton gikuhaan ang sa kanay na mas mga kapulisan. Kung ano niya bumbudan ang nga posibility nga mga tubangon sa mga suspitsado kung sa sinibing nga mga manukinto bumbudan sa aton ting nga mga aspirant sa sining eleksyon. So na mismo bumbudan sa nagpamabas ang PRO6 sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sa bahay ni nila bumbudan no. So far sa aton diri sa Region 6 may pila ni bumbudan ka mga cases nga natabo ni sa mga nagkalain-lain din nga mga kaprobinsyanan kag mga local government units sa Region 6. Pero bumbudan hindi siya ka amo ni karampant no, hindi siya amo niya ka lala nga amo ni nga sa sa mga pagpanunto bumbudan o mga pagpanginto man sa mga aspirants. So no, mismo sa kaya Police Lieutenant Colonel Solis bumbudan pudo bantay sila kaya kabalo kita sa naghilapit ning election may kamo na ni bumbudan sa mga pakulo no. Ang pila ni ka mga masilingato nga mga sindikato ne o mga nagtunto bumbudan sa mga aspirants sa sining nga eleksyon no. Kaya nga kapulisan maraway labot bumbudan nga nan partisan man ni sila dapat man gyapon bumbudan nga magbantay sila din sa mga posibilidad traping nga mga pagpanunto nila o kung ng mga illegal din ng mga buluwaton sa mga nagkarain-lain grabe bumbudan ng mga grupo sa sindikato o kung sa sinibing ng mga individual man bumbudan nga gusto magmamintaha man silang isig kapareho. So ang na PRO6 sa bumbudan full alert sila yan no way labot sa pagbantay sa mga posible dating nga mga threat no sa sinibing nga nagilapit ng election but also sa mga modus operandi man bisang nasiling nga mga sindikato no kaga panawagan na mismo sa nga kapulisan especially paagi man sa kaya Police Lieutenant Colonel Solis bumbudan nga mangin magaligmat gid bumbudan kag mangin vigilante man sila no sa pagbantay man based sa pila ni ka mga posibilidad nga mga pagpanginto kag pagpamintaha man sa nasiling nga mga sindikato sa nagilapit na nga eleksyon bumbudan no. So ang ilan nila nga mga estilo nagapromisan sila nga ikaw ang magdaog pero bayaran mo anay yan face mo kami antisenamon pag-obrahon no. So naman na bumbudan ng mga estilo. So ang ginating nga mga pamaagi man actually ito no dugay na ini pero subong nga pandemic kabalokid kita nga mas madamo pag bumbudan nga mga pagpanunto kay because nga damo gibumbudan sang napikuan kag nawadaan sa trabaho because sa pagsulod ng nasiling nga COVID-19 pandemic kag panawagan man kag reminders sa nga kapulisan dapat mangin na kita no papas no sa aton nga isig kapareho sa sini nga eleksyon bumbudan. Yes, bumbudan may pahayag diri sa ato nagpamabas sa PRO6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Yung mga kauturan no pagka-receive sila sa mga text no kung ano-ano man da which nga naibaluan nila nga do hindi man matuod, hindi man legitimate o kung dumalayo sa kamatuoran, mas maayo siguro nga hindi nila sapakon kaya most probably ini pang loko lamang or pang-into lamang para maano sila makwartahan or kung ano dira nga mga modus ang matabo sa ila. Subong no, sige man ang aton monitor and kung may mga concern man ang aton mga kauturan nga sila na biktima sa mga false nga mga messages no. So very much willing man kita no mag-entertain sa aton nga mga police units para ma-cater ang ilang concern. May mga nagdangupan pala sa inyo sa aton dire sa mga kapulisan may nga nabato mo mga reports regarding nga sila ding napaslawan man kay because nga nadala sila bisa sining mga tayo sa mga mga moto sir. I-check nato no kaya kung lantaw nato na possibly depende na no kung di na nag-complaint abi ang isa ka na biktima no pwede siya sa mga local police units naton or pwede man siya sa anti-cybercrime naton so i-check nato nila. Pero sa inyo lang siya nga pag-obserbar do hindi man rampant amo na ang mga modo sir? Lantaw naton kaya kung sa mga ano lang sa mga tawag na sa mga istorya lang no. Yes sir. May nabatian kita pero lain man ang istorya, lain man sa
matuod nga nag-complaint, no? So dito kita sa matuod nga nag-complaint para at least may basihan. Oo, okay. Pero sir, possible mo bing hambal regarding dirabi sir, no? Especially sa mga nagatuyo, palambing nga mo nabing nga mga modus, sir, kag siyempre sa mga aspirants man di sir? Sa mga nagahimo sila, no? Sang sila nga modus, ano hindi nila ni paghimuon, tuon nila ang ating kaupukan, rekta nila sang kung ano-ano da, nga nagdaog ka sa ating parapol or sa ating activity, which hindi man lang matuod. So, pareho man lang kita ng mga Pilipino, so tani hindi nila napaghimuon. And sa ato ng mga kauturan, for example, kung may naka-exit ka sa flex nga nagdaog ka sa rapol, which nga wala ka man naka-intra, so hindi mo dapat inipag-interping. Sigurado hindi ini matuod. Bumbandro? Yes, Bumudan, no? So, mismo kay, siyempre, pangaman, kit Bumudan na ato nga mga aspirants, no? Even though nga, hindi pa gito sila natin may matawag hindi nga mga mga politiko kit Bumudan so amo ni aspirants sa sila anay kaya wala pa git sang sila ni nga campaign period but subong may mga galaw-galaw din Bumudan ang pila ni ka mga modos ni no sang sila ni nga mga masilin nato nga mga manustonto man. So, yung mga kapulisan niya Bumudan, why kinis na nagkalingkang. Kung kaisa, makasiling ka man sa katangaan man sa nagapatib sa mga mudos, ilabi na gid sa mga text-text na. Yes. Kaya balo ka na gid nga wala ka sa may ginintrahan, nagdaog ka. Amo na nga, bala, no? Kaya ikaw man mismo sa kaugalingon mo, kabalo. Bahol-bahol, blaw. Tapos mahumaom lang nga. Siya, siguro ba sige daw nagpuan ko tumo. Na-eject si pa niya daw nagpuan ko tumo. Kami ari gani di nagkadto diri nga sosyado naging ka bahol-bahol nga modos bla. Foreigner kuno. Kwan ning soldado nga na-assign sa una sa Iraq. May mga gold bars kuno sila nga nadala nga pagkatapos to sang giyera sa Iraq. Pagkatapos na siya kay total friend na kita nga duha kag daw almost do lover na gid gani kita mo. Siya way ko sang iban nga tugyanan sang ako ni nga manggad sa akon nga napangkuha to sa Iraq. Siya ipadala ko na si mo mga gold bars kag kwan pa. O ti sus daw ga kwan man ga murarat man mata sang kwan mo ayos na di. Tsamba na di. Mga milyonarya na tas ni. Pag abot sa kwan siya, ara na ang kargamento sa Clark Air Base. Siya galing kay ginhold sang kwan, ginhold sang sang customs. Customs. Oo. Siya may balayran. Siya ang balayran mga kwan mga 150,000 kwan ani 150,000 para mabayran. Why man ganito gina-check to sang kwan to ginagapati kay Amerikano ano mga sa Facebook gina-post blan nila mga picture na nga may nga naka-military uniform pa kag may ara pa bandera sa Amerika sa background. Katugid. Muna naga-friend request. Pagkatapos padalaan man huy abanga sa tong silinya pinsan niya katsamba na siya. Tsamba pa ibuya nga nasa nga damo na panusot may kung ano-ano na lang na sa istorya pa lang nga muna mapati ka man paano makatransport sa mga gold bars pakadto sa Pilipinas man. Kadamo sa mga daw pa matyak mo tutuod gid nga dira sa social media di ko mapati-pati ka lang daya sa kung ano-ano dati. Wala na sang pinakatanga siguro. Hindi gini. Mo ginaguro tiyon guro nga ang niuha mo do mangkiling gini ka nagkobudan kay ikaw ni mabiktima sini no. Para sa ato na lang gid man niya bla so biskan sa ato na lang gid pumbutan nga do masiling nato na common sense no. Nga hindi dapat nato niya pagpatihan bala kay do ka tama gid kalayo kag do kay posible kay kagapaano kami pinakilalahi sina no. Kag nga masalid siya bidayon sa imo o kumaga may mensahe sa evidence mo nga magapadala sa politika dako nga o kung mga daw nga side na nga mga package dira and then maga-request bi sa amo nga valor no so para sa imo na lang gid dra na lang gid ma-question no do ay makukilala nga amo ni kag sino ni siya no nga media pagid sa amo ni kadakuon nga valor ng kwarta para makuha po ang iging padalay. So mula po dahil subong ang hampang no especially sa politika may mga kanya-kanya gid subong nga mga pamaagi para makapanunto ang mga pamintahaman subong no but why man gyapon mo kudan nga unpas ang mga otoridad sa pagbantay ang monitoring nga mga saig man sa mga modos no kasi pwede ang aton nga mga
aspirants man no? Para man sila pubutan nga kayuhan nga mangin sa observant sila nga magpanilag-nilag man sila sa ilaning palibot sa bumbutan. Sige. Yes, bumbutan para sa pagpapalagay sa bubuhay sa uto ni si Bumbo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas kung si Senator All Over One sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Salamat gid Bumbo Franz Sandro Burgos. May nagakatuntuhan kay may mga nagapatuntuman mo. May mga manuginto kay may mga nagakaintuan man. 41 minuto sa kaligat sa tag ng alauna. Amo ni ang nagakatabo subong ang halos sa damo nga mga kultura naton dasig magpati sa social media bisan pa sa mga black propaganda niyo. Kung amo nang aton pamatasan permi kag way kita mag asinso ng aton nga edukasyon sa aton lang kagalingon pag-edukar naton sa atong kagalingon wala kita mag-asinso nga mapati lang kita sa kung ano makita tada sa Facebook ti malala ni sa uling sitwasyon sa pungsod Pilipinas, no? Malala ni sa uli. Imagine mo na, asyado nakaklaro na gina-post gani kung isang mga patalang nga balita, patihan pa naton. Kapin pa kung ang ini mga patalang parte sa mga politiko, mga nagapadalagan na. Kaluluoy ka lang permi kung kaluluoy ka lang kung isenaryohon gabla. Kaya ang mga tao, baklon man, patihan man. Ay, oo, banwa. Sige, 42 minutos sa kiligid sa tag ng alauna. Diri sa ito na pagalagad sa panatuntunan na bumbuhanay sa unto. Ang Commission on Elections, wala pa sang otoridad, wala pa sang gahom, agod nga panghukson ang ini mga campaign materials. Makabig na ni naton nga campaign materials, although nga hindi man nila ginakabig sa mga politiko nga campaign materials, pero naga-kampanya gyapon naga-inganyo sa mga pumuluyo nga sila butuhon Ang iba ni ginalansang nila sa mga kahoy. Sa aton tanan, kag sa mga politiko, nga kung pamangkuton gani may kantanan sa sini mga campaign material sila nga ginalansang sa mga kakahuyan. Kundi ginapanginwala nila nga wala sila nagkilabtanan sila siguro may naggalansang sila dira. Pero sa inyo na lang abi pinakanubo nga pang ino-ino mga politiko, mga kandidato. Di nakita nyo na nga may ginlansang na sa kahoy. Hitsura nyo, ngalan nyo. Kamu na mismo mapahukas. Kaya bawal na. Hindi na insakto nga ang mga kahoy panglansangan ta. Ang nagatindog nga kahoy. Di ang kumilik hindi makahukas subong kay wala pa sila kunusang otoridad. Di kung wala sa otoridad ang kumilik, ang dinar siguro may otoridad gid. Dapat sining mga litrato ni nga nagakabit ni sa kahoy ni kaya kung gisa ginalansang pa pangukso ni kay ipaduom or kuan bala ihanuo sa nagapangtapik dapat ipanghanuo sila may mga poste nga ginapangbutangan sa ginapanglansangan siniko ginapanawagan kamo o ipanghuksan nyo ning kuan ang inyong mga hitsura sa mga politiko nga masyado katrapo, sobra pa sa trapo, traditional politician, nga mga batinggilan, pang hukso ni kagi kwa sila ho, ipang lapdo sa ila. Dili sa Bacolod ka, damo lang sa mga poste. Dili ginagapakita kung ano ka mong klase sang, kung ano ka mong klase sa pagka, may ato ko to nakita sa kahoy nga dako na lansang Idgilyim. May arado din pag ito, may Albi Benitez. Although nga hindi man sila guro nagsugo sini pero kita nyo may Lacson, Soto, may ano pa ginag-iban di BBM na lansang sa poste. Kita nyo banwa, gina-flash na mo diri sa Facebook din pagid. Abi sa mga netizens naton pang picture nyo kag ipadala di sabon kay ipang post naton dire ipakita naton ning mga batinggilan nga mga politiko nga kaway pa gani campaign period may arap pagid isa Padios bumbuan way pa otoridad subo ang kumilig para pang lalason ini bumbuan please kamen
Bombodaan, insakto na, wala pa authority ang COMELEC, kaya wala pa ni sila jurisdiction subong, Aha. kaya wala pa nagsugod ang campaign period, no? Ang campaign period sa local, March pa na Bombodan. Aha. Ang nationalya, February. Okay. So, sunod diri sa pagpayag sa aton sa Bombo Radyo ni Attorney Katrina Trinio Cania, ang COMELEC Bacolod Head nga wala pa na sila sang authority. Kung ang poster kay sa COMELEC ya Bombodan may standard din na siya pang mga poster kung campaign period. So definitely kung ara kaya nga sa mga higad-higad ra nga mga dalan niya Bombodan pangkakason ina siya. Ay, kay may designated area. Yes, kay may designated area. Pero subong, ati pag gusto pa niya mga public officials, ang mga aspirant, amo lang na Bombodan. Syempre, kung sa puno sang kahoy, kung sa poste, hindi inaiya pwede kay kung poste abi yan na sang Seneko, no? Kung puno naman niya sang kahoy, ti inkwentro mo naman niya DNR. Pero Bombodan, may yara yang mga posters nga sa billboard, di na iya, private na iya. Ate, why na iya problema? Why na iya problema? Ang sa billboard. Bisan ano pa nakadako, mag-building pa nakadako. Yes. Kaya why siya may gin-violate na? Magluwas na lang kung dako-dako siya, nga ginputos mo sa kahoy. Oo, that's right, Bombodan. Kay diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, may ara-abi nga mga posters nga sa puno sang kahoy. Insakto ka nakalansang, no? Ti Kaya naman makita din sa mga viewers naton sa Facebook Live naton, no? Gina-post naton diri. Oo. And then Bombodan, may ara naman niya sa poste sang Seneko. Hindi man niya pwede, no? Pero may ara ya hambal na naton nga sa billboard ginabayra na iya nila, private ina iya Bombodan. So allowed man na iya. So again ha, kung campaign period, amo lang gid na siya ya nga maka-enkwentro mo na ang COMELEC. Pero subong niya pag gusto ka, basta ya sa insakto nga lugar, basta pribado nga lugar, kung ginabayran mo man na, kung imo man niya balay, kung ginaalaw ka mo ya, why man niya sam problema. Bombodan, sa dugang iya nga pagpahayag, pamatiyan naton si Attorney Cania. Kay man sila gani sa COMELEC man Bombodan, ang silang mga COMELEC officers may shuffling na definitely, no? Ginapaabot naman na nila every election, Bombodan. Pamatiyan naton si Attorney Katrina Trinio Cania. Wala pa kita small shuffling, but definitely every election may reshuffling nagakatabo. But susubong wala pa kita nagaano sa aton nga reshuffling, but matabo gina siya ang aton nga reshuffling. Oo. Attorney, subong kadamo-damo sa mga posters and streamers, wala pa man iya sa inyo no sa level sang COMELEC. Wala pa na-acquire jurisdiction ang COMELEC with regards to mga campaign materials or posters ng aton nga mga aspirants na nagakalatatik subong, because nga wala kita sang premature campaigning and wala pa nag-set yun lang aton nga campaign period. So wala iya jurisdiction ng COMELEC para mangkakas na. But ang inaiya with respect lang na iya sa COMELEC sa function. But if may ara yang mga violations violations with regards to other agencies, no regulations ng other agencies or mga city ordinances, but definitely with respect to COMELEC, wala pa kita yan naka-acquire jurisdiction over those nga mga campaign or mga streamers or posters ng aton nga mga aspirants. So wala kita nagakandak pa sa mga operation backlash ng COMELEC. Okay, sige. Wala pa. Ang DNR lang na challenge na ton. No? Kag ang mga pumulo pang picture niyo kay ipakita naton diri sa aton nga Facebook kag YouTube channel sa live naton nga broadcast. Para nga makita bumbuan kung isa day sino ining mga tiga-ulo. Mayroon na dako-dako ya poster na nabutang sa poste naton lansang mo. Umbot do kalima naman ni siya magpadlagan gani. Sige, ikuan lang amo sila nga fight baga. Oo, kung dako poste butang mo sa billboard, wag niya problema. Pero kung sa poste, kag sa puno sang kahoy, amo nang dako nga problema, Bombodan. Anyway, inisip Dayaw man ko sa fighting spirit sang pila ka mga nagapadlagan nga mga ambot kung kalima to do kawalo na mo. Basta kada election mapili no. May mapapili mayor, may mapapili vice mayor. Tanan daw na lang. Ang papili niya councilor. Konsihal, konsihal. Tanawon ta ang ginapaabot ko basi sa uli mapapili bala presidente yaw.
Basi. So, Bombodan, amo ining update. Report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat gid, Bombo Ansindol Sorilia. Ang isa man ganito ka kilala ko do sa ikasyam ka attempt na ikasyam na ni kun subong nagpapili siya ikasyam niya ng attempt subong mo. May lang gani kay wa na lang siya magpapili subong. Kay kung nagpapili siya subong ikasyam nga attempt. Hay, grabe man ang fighting spirit. Believe man kita sa sining nga mga tao, no? Nga makasyam ka bisis o kung makawalo ka bisis iya nga nag-file sang ila sining nga certificate of candidacy kay madalagan gid gusto gid ya magpangalagad sa banwa. Galing kung kisa paangay-angay man na sigurong politika kay kung ikaw yan nabunag sa kalibutan nga daw way gid ka siguro sa chance sa politika, ti way gid guro no kay may ara da nga tagwalo na kapadalagan way gid daog. Sa subong bumbulito ikasiyam na tani niya kapag padalagan mo kung nagpadalagan siya. At sininito niya kilala ko na. Siya ti way na siya magpadalagan. Pero saludo ko ya sa sining mga tao kay ang determinasyon grabe mo. May fighting spirit gid. Di subong may ari nga nagapadlagan nga kapila na ka-business mo padlagan no. Nagligan padlagan mayor, nagpadlagan vice mayor, padlagan. Ambot ko nakapadlagan siya congressman subong councilor. Ay, sige lang to kwan lang paningkamot lang kay basi pa man lang. Paningkamot lang. There's no harm in trying, no? Kag siling pagani nga sa rubaton, try until you succeed. Try lang kita nga try. May araman kapila ka bisis magpadlagan sa ulihi, nagdaog man. Ay, mayo man iya nga performance. Mayo man iya performance. Pero dipindi na, no? Ang nami iya sa mga, mahatay lang ko sang gamay nga ideya. Sa mga first timer o kung sino da nga kapila ka bisis maglagan way kadaog. Kung hindi gani kamo kadaog, nangin pribado kamo yang citizen sang syudad sa Bacolod o probinsya sa Negros Occidental, pakita lang kamo nga nagaserbisyo kamo. Pakita lang bala nga visible lang yapon o kung mangin visible lang yapon sa tanan nga mga bagay ara kamo kay matalipangdan gina kamo sa mga pumuluyo. Pero kung ining makita lang tsimpo eleksyon, pagkatapos eleksyon kay napirdi naman gani, hindi naman kitaon kay ang ginakonsentritan kung ano man niya yung pagpamanggad niya or anong pangabuhi niya. Do ka, kuhan mo, makapila ka, do ka layo nga makalabot sa ginahandom. Okay, may ara, siguro kilala nyo man siya, may ara man nga kapila ka basis magpadlagan, pero bisan mapirdi siya, do kitaon lang siya, visible, mga ara sa gapon sa syudad, basta makita gid pagkaligad sa pila ka eleksyon nga nag-attempt sa ulihin nagdaog man mo, no? Kag lang nabi man niya performance dila ba naton makita kay kung isa nagakasala man kita sa aton nga desisyon nga kung isa hindi naton pagbutuhon nila nga tao nga pinsan naton do hindi angayan igo katapusan siya pagali ang mas angayan, no? So amo na that's why nga sige lang. Kwan lang to, gamay pang pag-agwanta to. Malabot ginang handom. Hindi ka mo magpanglansang sa mga campaign materials sa mga kahoy, mga poste kay ginadumilian na. Kay kun ang inyo nga mga itsura kag mga ngalan ara nagatapik sa poste, ara nagatapik sa mga kahoy, ang tawag sa inyo batinggilan. No? Mga batinggilan kag wala sang mudo. 5 minutos ang nabilin ka magadakat kita sa tagna ng alas 2. Ginakulabos kita banwas ang oras sa ato na pagpangalagad. Diri sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto sa katapusan ginapanawagan sa mga himata kag kabyanan ni Arnalda Nalding Gargalicana Poblador sang Sumirib, La Paz, Nueva Valencia, Guimaras nga siya napatay sang Disyembre 6 sa edad ng 87 anyos. Ang iyang alubong natalana sa Disyembre 12, Domingong adlaw, alauna ang takla sa hapon sa Kabalagnaan Public Cemetery sa Nueva Valencia, Guimaras. Ang nagapanawagan ng iyang pamilya.
Kaya ginapanawagan man ang mga himata kag kabyanan ni Rodrigo Tupan Suarez Sr. ngayon siya napatay sang Disyembre 6. Taga Purok Sumil, 3 ini siya Barangay Bata, Bacolod City. Na wala pa natalana ang iyang lubong. Sa dugang informasyon, magkontak lang sa kay Corazon Suarez Mansueto sa cellphone number 0968-706-0026. Wala na kita sa nagakigong oras diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa Udto. Danay kita sa Lunes. Upan sa inyo, Anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong ang akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon. Upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta Radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiology